Ginaresto si former Prince Andrew nga manghod sang hari sang Britanya nga si King Charles III. Gindetain ang anay prinsipe nga kilala subong bilang si Andrew Mountbatten Windsor bangod sa ginasuspetsahan nga misconduct sang tion nga nagserbe ini bilang trade envoy sang United Kingdom. Magduwa sa pagdakop sa iya o kung ginusisa man sang kapulisan ang duwa pagid sini ka mga propiedad. Ining kasunod sang mga revelasyon sa bagaw lang gin-release nga mga dokumento sa Estados Unidos ang Amerika nga nagaangot kay Andrew sa nagtaliwan nga billionaire pedophile kag sex offender nga si Jeffrey Epstein. Matandaan nga una nagpahayag ang otoridad nga posible nga imbestigaran ang utod sang hari bangod sang among nga kang tanan sini kay Epstein kay garipaso man ang aligasyon nga nag-share ni sang confidential material. Si Andrew amo na ang Duke of York kag nagserbe bilang trade envoy halin sang 2001 tubtob 2011. Nagbiyahe ini sa madamo nga pungsod kag may access sa senior government kag business contacts sa bilog nga kalibutan. Nagpagawa naman sang statement si King Charles III nga dapat nga sundon kung anong nakabutang sa lahi. Nagpasalig ba ng hari nga suportahan sini kung anong man ang operasyon sa kapulisan apisan nga manghod pa sini ang involved.